Bombo Weather Update. Una kita sa lakat sang panahon, ginpasaka sa orange warning ang pila ka mga lugar sa Iloilo, kag sa Oton, Leganes kag Pavia, amo man ang Iloilo City. Epektibo ukon epekto ini sang habagat ukon southwest monsoon. Nagakahulugan ini nga posible magluntad ang mga baha sa mga ukon low-lying areas bangod sa mabaskog nga ulan, amo man ang landslides sa mga nabukid naman nga porsyon. Light to moderate nga kon kaisa mabaskog ang pag-ulan nga maeksperiyensahan sa pila ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo, kaangay sang San Miguel, Santa Barbara, Igbaras, Barotac Nuevo, Pototan, New Lucena, Cabatuan, Leon, Alimodian, kag Tubungan. Amo man sa isla sang Guimaras, sa diin ang mga banwa nga Nueva Valencia, San Lorenzo, kag Sibunag ang makaeksperyensya sang pag-ulan. Sa probinsya sang Antique, pila sa mga banwa nga ginapaabot nga magatupa ang mabaskog nga ulan subong nga adlaw, among Barbaza, Belison, Bugasong, Culasi, Hamtic, Laua-an, Libertad, Pandan, Patnongon, San Jose, San Remigio, Sebaste, Sibalom, Tibiao, kag Valderrama. Samtang may ginamonitor naman subong nga duha ka mga low pressure areas ukon LPA, ang isa nga yara na sa Philippine Area of Responsibility kag may mataas nga tsansa nga mag-develop sa tropical depression sa sulod sang masunod nga 24 oras. Ang isa pa ka low pressure area ang yara naman sa gwa sang PAR kag may medium chance nga mag-develop sa tropical depression sa masunod nga 24 oras.